O come, Emmanuel, and ransom captive Israel. Ginpanagna ni Propeta Isaías ang pagkabunag sang Emmanuel sa isa kaulay nga babayi, ang Birhen Maria. Ang Emmanuel nagakahulugan ang Dios nga kaupod naton. Apang paano bala naton mabatyagan ang kahulugan sini sa aton panahon? Paano bala naton mahangpan ang importansya kag kahulugan sini sa aton pagkasimbahan? Si Pope Francis nagsiling, ang pagkakatikista hindi lamang isa kabuluhaton, kundi isa kabukasyon. Sa pagsabat sa panawagan sang Santo Papa, sa paghiwat sang Synod of Bishops sa palaabuton nga 2023, ang bug-os nga lokal nga simbahan naghugpong sa paglunsar sang proseso sang Synod on Synodality diri sa aton Archdiocese, Archdiocese of Haro, sa handog sa pagdala sang bug-os nga simbahan sa tema Journeying Together in Communion, Participation and Mission, sa ululupod nga pagnakaton sa banas sang paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ang Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education, kaupod sang Haro Archdiocesan Pastoral Secretariat, nagadala sa inyo sang sining catechesis sa tema kag kahulugan sang Synod on Synodality. Ini ang Synod. Una nga topiko, ano ang sinodo? Ang tinaga nga sinodo, isa ka dinumaan nga tinaga nga nagikan sa duha ka tinaga nga Grego nga sin ukon kaupod kag odos ukon dalan, nga nagapahayag tuhoy sa sahi sang pangabuhi or way of living kag tingob nga paghimakas or working together. Ang pinakamatahom nga larawan sini among hitabo sa dalan sang Emmaus, kung sa diin ang duha nga gintutunan sang aton Ginoong Hesukristo nagapanglakaton nga tuman nga may kalisod sa hitabo sang kamatayon sang Ginoo. Apang ang nabanhaw nga Kristo nagupod sa ila sa dalan kag nagpaathag sa ila sang santos nga kasulatan. Sa katapusan, sa pagpamihak-pihak sang tinapay, ila nakilala si Jesus. Ini aton mabasahan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas. Kung sayuron, ang sinodo isa ka pagpanglakaton sa dalan padulong sa paghiliusa sa tingob nga pagkilala kay Kristo sa balaan nga kasulatan, pangamuyo kag pagpangabuhi. Ini nagatumod sang dalan sa diin ang katawhan sang Dios nagapanglakaton sing ululupod. Ini nagatumod kay Ginoong Jesus nga nagpakilala sang iya kaugalingon subong dalan, kamatuuran kag kabuhi. Kag ang mga sumulunod niya orihinal nga ginatawag sumulunod sang dalan. Sa kabugusan, ang sinodo mga utod nagakahulugan isa ka pagpanglakaton ukon ululupod nga pagpanglakaton padulong sa paghiliusa, journeying together. Ang sinodo isa ka tion sa pagkilala sang mga buhat ukon pagpanghikot sang balaan nga espiritu sa aton Archdiocese kag sa bug-os nga Santa Iglesia. Ini
isa ka sagrado nga instrumento kag palaagyan sang paghangop. Kinahanglan mangin padayon nga magpabilin nga maminatsyagon sa presensya sang Dios. Tungod ang sinodo, isa ka pagpanglakaton padulong sa bug-os nga paghiliusa, gani isa man ini kation nga nagapamati gid kita bilang isa ka simbahan sa mga tawo nga may bukas nga panghunahuna sa pagpamalandong kaluoy kag panimuon. Gani mga kauturan, sa aton tingog nga pag-usoy sang banas sang Synod on Synodality, tanan kita ginahangkat agud nga ululupod kita sa pagtuon, paghibalo kag pagkilala sang mga pagpanghangkat sa aton bilang buhi nga simbahan sa aton ululupod nga pagpanglakaton sa panawagan sang paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ini si Father RJ, kag ini ang katekesis sa Synod on Synodality. Ini ang CAT Synod.